sa lugar aksyon na, Bray. Do ka will off man nga family gini Action Alvin. I mean what I mean is daw may kwarta Action Alvin, no? Anong trabaho sini gani? Okay business ini? Yes, action na, Bray, may ukay-ukay business ang ining biktima. In fact, sa pagpamangkot manggani naton, sa duha ka mga sayaya kag timbang, puno gani sa ila action na, Bray, ang ining 59 years old nga si Raimundo Diaz. Gaangko ni siya sa initially base sa pagpangusisa, gaangko ni siya action na, Bray, sang may ginabat siya depression. O depression ina bangod saya sini nga balatian. At yung pamangkot kanina tanon ba balatian niya siya? Ang balatian aksyon na, Bray, diabetic as initial, kag may pneumonia pa, that is why may stress bala on his part sa suspect, and at the same time may depression pa action, Bray, bangod man sa balatian. I don't know lang, hindi man ko psychologist, ano, pero I don't know kung nagamatter gid man na sometimes ang balatian nga maggalabot sa point nga magpangluthang kay mo ya with your loving someone and mga kabataan action Alvin, ano, amo na nga dako nga pamangkot, no, amo na nga isa pagid karon ka mga may ara naga kritisar nga sa amo lang nga nabatya giinubos sa gid ang duaya ka bata kag asawa. Anong possible action Alvin, ano? Although nga ikaw mismo wala didto, way ka man ideya nagkadto kalantoya para magkuha sang report, pero may ara ka na istorya didto sa possible abi nga other from this information nga sa balatian, depression, may ginawayan sila nga lain about business abi or pangimon or anong sitwasyon. Kay hindi matago ang asawa ni Sir Diaz ining napatay nga bana. Ang asawa niya may way tagahambal nga kung way ka sa personality, hindi ka pag-imunan, pero ini makita mo sa structures ng body niya, no? Structures ng body niya, 24 years old pa lang, and ang bana niya 59. Love triangle, Action Alvin, anong possible sini? Nawala si Action Alvin. Love triangle ang ipamangkot ko na dula ang nakong linya sang Globe kag Smart di. Andito saan na? Kini-question pa kasi dito yung dito ngayon eh. Andyan ka na, Action Alvin? Andito. Anong nangyari sa ating linyang ito? Anyways, pamangkot ko before ka nadula, Action Alvin. Anong possible sang ginatawag naton nga love triangle, abi? Amo na action na, Bray, ang gagin pamangkot man naton kagina sa kay Rosa, ang nanay sang biktima. Pasin bala nga may point nga nagapangimon. Ang iling ang suspect rather, no? Yes. Nga si Raimundo Diaz. Din sino sa iya, way man nagapangimon action na, Bray. Pero pinpamangkot naman ang mga kapulisan. Sa idalom sa Himamaylan City Police Station, ano gid ang ila sining ano ning rason nga anadutang o kung gindutang. So wala nila ginadula ang posibilidad nga posible basing bala nagsabtanay o kung nag-away action, Bray. Pero ang mga witness abi, ang timbang action, Bray, kung sila kabati nga nagisinggitanay abi. Yes, oo. Isa man nakarason kun nga ang ang ilang inaway through text lang o kung ko si anay lang anay biway tingugay. Tapos naglabot bisa punto nga doon din naging magwantas ang lalaki, ginabot niyang Super 38 tsaka pinangpusangan ini. Ang ato mga pamangkot, Reaction Alvin, anong possible nga love triangle or away sa kwarta abi? Remember, Action Alvin, nga ining duha, hindi pa kasado. Correct, action na, Bray. Hindi pa kasado ang duha. Kag may nabatian ko to kay na, I'm sorry, Action Alvin, gina-interrupt ikaw. May nabatian ko kay na nga daw gina-process pa ang ila sining pagpakasal. Ina pa action na, Bray, ginausisa sang mga kapulisan. Sa diin amuning mga information man nga itong sining nabaton sa pila ka mga nagatinerman dito, no, sa lugar sa may Greenland subdivision. And isa din action na, Bray, ang mga information nga aton nga nabaton. Kabay pa nga napulot sang kapulisan ta ang mga pwede mahimo binga makit-an mga ebidensya like mga cellphones dira or dira nga mga bagay-bagay para matagaan sang conclusion ang kamatayon sining apat, ano? Way kita gambal diri nga amo gid man na ina mga panan-awan lang naton aside from gin mention sa family kay na sa babae ngati bay ginabatya ga depression ining lalaki bangod sa iya sinibalatian. Sige, go ahead, Action Alvin, sa imong busy to kay na. Yes, ang reaction na, Bray, ang pahayag ni Chona Yangka.
Wala man gasabat ang ang tatay. Tapos amo to ang iya nga armas gipakrak kaya kagin naglupok. Pagkaduwa nga lupok, nagdalagan ko pagwa. Pero pagbalikid ko si Toto ya nag-igda na nga nakakulob kag kita ko ulo ya may mga dugo na. Saan yun siya napunta? Sa sala. So, ang magluwas diri, ang mag-iloy pagit, ang babae, kag Ang bata nga babae kag ang sinday kyote ara sa sulod. Pero wala ko kakita kung sinong ginuna sa ila nga duwa. Pero ano pagkakilala mo diri sa kay boss mo? Kay Raimundo? Wala man kay okay man sa. Kabati ka, nag-aaway na silang duha. Wala man sir. Huwag na sila Uay. nag-aaway. Ang nabatian ko lang tiya sila kay Inday Kyote nga gipamangkot na si Toto. Kung nga kuno ang kanter nga hindi na magbaligya si Toto, hindi na magbulante. Pero wala man nagasabat si Toto, ipos man lang siya. Kailan nga wala man. Okay man lang. Aksyon na, Bray, kabahin din lamang niya sa pahayag diri ni Chona nga tisbi ginaburo poliswa taman pamangkot kagina mo balik pa na magwa ang nag-away abi o kung gid mga bagay o konsekwensya nga nagtulod asto sa pagpaniro kag paglutang sining living partner okay kung pamangkuton mo si Timbang ambal niya kay na way makamikita nga nagalain ng matsyag sang amon nga boss na okay man lang na kay kung maghambal ikaw depression sometimes ba may ara niyang tawo nga makitaan mo nga daw gatulala na lang may ginapinsar nga daw kadalom gid ini nga mga signs why ini makitaan prior sang incident action Alvin di hambal sang imo na interview ha yan ay hambal. Oo, sakto na action na Bray lantaw yung manggani kag gipuson action Bray mo amo ni ang term nga ginagamit niya pero sa uli itong nakita niya man kag kumbala gin pa confirm ta action by base sa pagtusi sa mga kapulisan asto kung ini siya may ginabatsag sa lawas niya nag-lead into depression di amo ni action na Bray no nga nagaangkon man siya sang balatian action Alvin Ari okay na namunuhan man ni didto aton mga kwan malang ni no tapos na istorya patay na ning apat nga ini rest in peace ning apat nga ini kag nagarespeto kita sila nga mga pamilya may posible action Alvin kasi akig siya sa asawa niya ang mga kabataan bala may nagapamangkot iya gid bata ining duha ka bata niya ni action na Bray gani ila gini bata pero basibla may lain nga tag iya or mga musina nga ginakinkim lang sang bana or may kalain sang buot abi amo ni action Bray no nga wala lang di mabatian gid sa mga timbang da nga may amo na giling mga problema abi action Alvin no posible action Bray pero ibalik ta ang ina nga pamangkot no sa pulis na lang gid taya sa pulis na lang padayon action Alvin yes. So, kagi naman aksyon na Bray, samtang nagapatulong na kita balik diri sa syudad sa Bacolod, gindiwat kita nga inform ni Police Lieutenant Colonel Romeo Vargas kaya tak na alauna pasado kay nasang hapon tigayon man nga ginbawian sa kabuhi ang ining si Raimundo Diaz action na Bray after nga nakaangkon man sa malubha nga pila sa iya sining ulo actually ang natabo diri action Bray ang bata mismo ni Raimundo Diaz amo na ang nagtawag kay Police Lieutenant Colonel Vargas agad yatong i-inform mismo ang mga kapulisan nga napatay ang iya sining amay samtang ginabulong sa Bacolod Adventist Medical Center actually kaduha na ning ospital mo gikatuan nila kay ang natabo diri action na Bray nga una gindala ang biktima sa Riverside Medical Center pero damo pasyente that is why nga forward o kung gindala gilayon sa Adventist Medical Center. Ginpamangkot man action Bray anong matabo diri karon? Kay granting nga ang ginatudlo diri nga suspect amo mismo si Raimundo Diaz. Ti anong kaso kundi supposed to be kumbuhin siya ang kaso parricide. Ang matabo diri action Bray diri kay Colonel Vargas nga it seems nga tabla ang ining
kaso. Wala naman sa dapat palakaan sa siya kay ang natabo diriya ang suspect nga ginatudlo na patay man ang kaso nga parricide action bray sa karon nga hindi pa ni ma-prosper. That is why nga mas agin pa kamaayo ni Police Lieutenant Colonel Vargas nga iya na lang iga paidalom sa autopsy ang ining mga biktima na lakip na diri ang duha ka mga kabataan agud itong mahibaluan kung diin exactly ang igo sa mga victim. Now, ang pamilya diri sa Diaz, kung in kaso gid man suno siya nga maabot ang bangkay kay ari pa diri sa siyudad ng Bacolod ang bangkay action by ni Diaz. Okay. And kung mag-abot sa siyudad sa Himamaylan, magadepende sa kaluyag sang pamilya Diaz kung ila iniiga pa idalom sa autopsy ang bangkay ni Raimundo. Galing kiti kung may paidalo mo na autopsy, why ka naman failan kaso? Useless na action, Alvin? Oo, ginpamag ko na action by amuni ang exactly ang iya sini nga sabat. Sige, go ahead. Pamatayan sa action na Bray ang pahayag ni Lieutenant Colonel Romeo Vargas. Ang latest update sa naton pati sa atong suspect nga si Raimundo Diaz nga kagahinagin dala dira sa Bacolod. Ini nga apon sir, ano yung bata nga si Bondo Diaz, sa police station nga si papa niya, mga alauna 10 ini nga apon, August 21, 2021, napatay na sir. Anong cause of death, sir? Sa yan ni bata, tungkol sa pagtiro man niya to sa iya sa ulo niya, mo niya naging dason kaya siya sir namatay, wala niya ginabulong. Sir, din siya sa hospital na patay, sir? Bali sir, dira sir sa Bacolod at Medical Center, dira sa Dindala, hindi ganito kaya na sa Riverside sir, kaya pag sa Riverside, puno pala sir. Yung mga biktima, sir, ipaidalong pa sa postmortem, sir? Bali sir, standard operating procedure natin na sir nga ang tanan ng mga SOPs sa atong pagkandak ng investigation, atong gid na sundon. Sa subong sir, bali ang atong investigator on case yung nga at rito kaupod sa atong City Health Officer nga amo si Dr. Standa, nagakandak sila sir sa medical sa autopsy examination sa bangkay sa duhang bata at sa live-in partner ni Raimundo Diaz, sir. Ang suspect, sir, nga si Raimundo Diaz, kay kung nagpangitmatay man siya, sir, pero ipaidalo man Japon ni siya, sir, no? Sa autopsy. Regard naman, sir, sa kay Raimundo Diaz, pag madala diriya niya bangkay, pag istorya namon siya nila pamilya, kung pasukot siya gapon nga ipa-autopsy na, ipa-autopsy niya siya gapon namon, sir. O masubo ini on the parts ng pamilya Diaz, the same sa pamilya Edka. Sir, anong matabo karon sa kaso? So, sa subong, sir, sa ng taon natin, ang kaso, wala din tayo sir sa mga finance ang kaso, whether parricide man or homicide, kaya considering na expire na niya natong suspect, wala tayo sir sa palailan niya ang kaso. Okay. Action Bray, klaro. Amuni ang ginpahayag ni Police Lieutenant Colonel Romeo Vargas. Okay, kung buhi to siya, pinakasimple nga kaso, Action Alvin, triple, parricide kag illegal possession of firearms. Yes, Action Bray, isa pa na. Tamo man na. Amuni ang kaso nga pag-atubangon niya, Action Bray. Pero it just so happen kay Vargas, kay kung muna patay, wala na sila sa pagpasakaan pa sa kaso. Yes. Salamat, Action Alvin. Report sang patrol ang ka-action nyo, Action Alvin Graba. Una sa balita, una sa action sa Action Radio. Action Firing Line. Salamat, Action Alvin Graba nga nagpadulong kag dangin special assignment kay na ang ginhimo dito sa area sang Himamaylan. Action Firing Line. Amo nang maistorya sang ini nga pamilya makaksyon nga nagutas sang duha ka mga anghel nga lunsay mga inosente. Kag ang asawa nga ti kabata pa 24 years old kag bisan pa tong 59 years old nga may edad na kaluluoy mangyapon. Naglabot sa punto nga amo sila nga nagkalaubos gid sila. Action Firing Line. Sila tanan kaluluoy hindi lang kay duha ka kabataan kundi sila tanan kaluluoy. Kung ano gyud man pinakarason, ina subong padayon pa nga ginaimbestigahan sang kapulisan. Ang balita ng Action Alvin Graba dulong sa aton sa D3 Bayo Dugang Proteksyon sa Kaugalingon. Action Firing Line. Pabalik na ton karon dugay-dugay mga kaksyon ari. Kay sini nga si Mana kadamo sang nagkalamatay na gid sa hikog plus ining subong nga adlaw, depresyon amo lang ni sila nga sitwasyon. Anong bala nga ang may amo sini?
nga mga naggala kahinabo. Ano ba lang ara sa una-una sa isa ka tawo nga depressed mga kaksyon? Pagbalik naton plus tarta sa inyo. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:48. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kagkrisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan niyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga sa sulod sang 5 kadekada. Humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga matigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so nati lain-lain nga lang. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may ara man niya lain-lain sila nga nagangalan. May ara ngalangan nila. Basta ang nuriyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, ara si Connie po, ang naging manager, sila ni Anggayo, si Johnny Bere, si JJ Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Action Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with the students of Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station. Pero dito nakilala to damo yung mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Action Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung domain na nag-amat ang namisulod. Ako I started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Action Radio Bacolod. No? Kag bakit sa mag-fire ko to my part because the year nga nagsulod ko, ito ko nagkamugin ko dito at that time. No, po ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagkatapos isa nagtabok dito. No? So, that's how Action Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 katuig,
Nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao, kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa huna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sa publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakantuan, personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sang amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga kaaksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika. Eto po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radio Bacolod nga patas sa pagdala sang balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ, Aksyon Radio Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpanamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Aksyon Radio family, that's been my principle ever since. No? Yung kinanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ato ginagawing responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang ato responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimo na ito rin we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Aksyon Radio ever since nag-aaway, hindi kasi sila tawag ng fake news lang because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw nga pamumuhi. No? So, kami dire sa Aksyon Radio, that is our commitment to give you, to inform, to educate you, and to entertain you sa among sining masaragan. Ang pagdulong sang informasyon isa ka commitment para sa aton sining mga tagpalamati ang matutuod nga balita. Kay kung hindi matuod nga balita, wala man sang dapat nga balita. Dapat ang balita gid nga para gid sa aton sining mga kauturan. Kung kalingawan ang pag-aistoryahan, ang pinakamoderno kag pinasahi nga drama kag papremyo ang mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. 684 Wala ka sa respeto kung sa ako na. Dapat ka walang respetohon, ha? Kakagido, no? Nakakatagpak na! Tutugo, sobra ka na! Sobra ng bakbak mo! Sobra naman! Hoy, isa nagapakaon ka sa amon? Pumalin sa mga drama nga magkatalandog balatyagon, mga drama nga napuno sang aksyon kag pagtulunan sa kabuhi kag drama nga puno sang kalingawan kag kalipayan, diri tanan mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. I think relevance sang story, pangmasa, and down to earth.
kag makita mo subong mas yun siya relevant gakatabo subong ang panahon. Jack Balaan could be you, could be other people, kag sa ato kasilingan makita mo ang iya karakter. Kag ina siya magsinika nga Jack Balaan tirador arat sila sa palibot nato. So we create this story out of those stories. Ginahatagan man sang prioridad ang mga papremyo bilang paghatag importansya sa mga maukod nga tagpalamati sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa on-air kag online. Ini ang isa sa mga pamaagi agod nga palabot ang pagpasalamat sa mga tagpalamati nga padayon kinagasakdag sa istasyon nga nangin kabahin na sang ilang matag adlaw nga pagpangabuhi. Sa anniversary sa ARV Ato mo lang 500 pesos po lahat kag manawag lang station sa imo. Salamat din sa Aksyon Radio. Ari na ginapangita ko ng tambyulo sa inyo kay ginakot-tuot ko gini. Preparar dira ang may mga cellphone. Congratulations, may 500 pesos kasi way na durog mo. Sa anniversary sa ARV magpamati lang base ikaw na ang masunod nga tagdaog sa pagbalik sang sulit ang papremyo. Anniversary special sang Aksyon Radyo Bacolod sa anniversary sa ARV. Wala man nagbiya ang Aksyon Radio Bacolod sa pagbulig sa mga nagakinahanglan, ilabi na sa tion sang krisis kag kalamidad. Kaupod man ang Aksyon Radio Bacolod sa kampanya sang gobyerno agod makalampuas sa ginapangatubang nga pandemya. Aksyon Radio Number 1. Pila sa mga nagapatimaan nga nagababilin nga numero 1 ang Aksyon Radyo Bacolod. Amo ang mga kadalagan nga nabaton sang istasyon sang tuig 2020 tungtub 2021. Number 1. Kinikilala ang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod bilang number 1 AM radio station sa pila kauli nga survey sang Nielsen nga nakakuha sang dominante nga radio station share. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga nakakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio 38.70%. Number 3, RMN Bacolod 14.50%. Aksyon Radio Bacolod number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagbaton man sang pagpasidungog gikan sa Bilib Awards sang University of St. Lasal Bacolod ang Aksyon Radio Bacolod. Here are the nominees for AM Radio of the Year. Aksyon Radio, Bombo Radio, DYHB Tatak RMN, and the winner, Aksyon Radio. Bilang AM Radio Station of the Year. I would like to thank University of St. Lasal Communication Department for this recognition. This recognition simply means that Aksyon Radio Bacolod matters to the general public and been able to effectively serve the listening public through on-air and online. This recognition will be our inspiration to consistently do our best. Ginkilala man ang Aksyon Radyo Bacolod bangod sang kontribusyon sang istasyon sa kampanya sang gobyerno agud mapunggan ang pagsulod sang Asian Swine Flu sa Isla sang Negros. Humalin sadto tubtob subong
naghakot ang Aksyon Radio Bacolod sang pagpasidungog. Kalakip na ang tingog kag Handurawan Awards kung sa din ginpasidunggan ang pila ka mga programa kag tagbalita sa Aksyon Radio Bacolod. Icon sa akong inibalo, isa ka tao nga ginarespeto, ginakilala, kag ihimplo sa kabilugan ng mga broadcaster. Wala pa ko kasi nga tawag ako nga icon player na perfecto ako. Pero gina-maintain ko ang status. Na-maintain ang status nga kinahanglan ang gawin mo mangin sulundon sa iban. Hindi ka bala putos sa kaginan. Ako na ko ng issue lang. Kag hindi ka mag-ingkas ng mga nagkakatabo nga binayluanay, atakihay sa radyo. Kung ginatawag ka nga icon ng buot silingon, sulundon ka. Kag bangod sulundon ka, ikaw ang magpakita sang ihimplo sa kabukusan sang mga taga-Baragwag. Ang tanan maayo man sa bilog nga Baragwagan, tanan ng mga telebisyon, okay man. Pero kung deklarar ka nga icon, kinanglan tindugan mo na. Sige, may gabi lang sa kay Florencia Villacampa, Sinonoy Alacapara man, may gabi man sa kay Jocelyn Song Comedia, and Ana Agravio Ramirez, MacGregor. Good evening, Ana Ramirez is watching. Ano? Sige, timbre lang ko action ancon available kung wahay okay lang. Hil Javier Araman, si Virgil Pinda, Brian Monitor always from Celine Homes, kag shout out lang sa anak ko nga si Roslyn Bison, kag yes ni pamilya sa may Calatrava, San Carlos man. Stay safe and God bless you and your family. Action Bryce. Salamat. Araman makaksyon naga-monitor si Yvonne Bouchier. Salamat gida. And Ali Roski Laton Lordan. Good evening, Action Bryce. Monitor lang kami di sa barangay Bakong, Bago City. Tamyaw ko lang silang di Papa Adong or Andong nga nagapamati gid. Keep safe everyone. Sige, pakaronan ko iban nga mga mensahe karon mga kaksyon. Las 8:05 na sa aton sini nga pagpangalagad. Na try namon madlambot sini nga matiniyon nga amon sini guest tonight or resource person. We don't know kung available na at this moment of time. I-check natin sa action an abi kung available na. Ara sa action an ay salamat. Sige. Las 8:05 na. Online sa firing line. Ara sa ton nga linya maka-aksyon si Mr. Mark Ortibano. Isa inik ginakabig naton nga psychologist mga kaksyon. Ginayo tagid nga sining chimpo. No subong iyang gabi basi maplo plastar ara okay na, no? Subong nga gabi bangod na kwan kita na alarma kita. Ako mismo na alarma ko sa mga nagkalahinabo sini nga simana diri sa aton sa Negros Occidental. Ining apat ka asod-asod nga paghikog, no? Paghikog action hands basi maplastar gid mayo. Medyo gaburoit gid siya, no? Nan ara okay siya. Paghikog sa mga kauturan ta plus pagid mga kaksyon nga may paniro pagid sini nga aga nga ginpangluthang niya asawa niya kag duha ka mga kabataan plus nga siya mismo ginunaya ang iya kaugalingon. Sige, ara sa aton nga linya si Sir Mark Ortibano. Sir, good evening. Live kita sa Action Radio Bacolod. Ini sa Action Brian Morden. Salamat gid sa time. Mayong gabi, Action Brian. Salamat sa salamat din. Salamat gid sir. Yes sir. Ang gina-mention ko kay na mga ka-aksyon, isa kay psychologist ng ato na istorya sa buong gabi. Sir, maghambal kita sir nga ining mga hikog kag ang ining natabo kay nga pagpangluthang ilabi ginapasibangdan nga basi may depresyon ang resulta pero padayon pa man investigation sang kapulisan. Ang mga naghililikog naman yung mga dahilan o na diring isa sir 20-year-old ginsaway sang iloy nga mag-untat computer naghikog. Ang isa naman niya sir naghikog siya kay iya sining pamilya indi buto sa iya nubya action hands. Ang isa naman to naghikog sa sipalay ginsaway sang asawa niya mag-untat inom naghikog man siya. Ang isa nga sa Victorias ba na manigin na check ko pa kung ano gid ang rason sini pero most of them may mga rasones nga daw ka slight man lang bala para sa akon we don't know sa ila. Sir, anong imo paglantaw sa mo sini nga mga sitwasyon sir?
Ay, okay. Oo. Basta suicide gani, on the spot. Masyadong gina-considered ang paghikog na ginahipusan nga kamatuoran, no? Minsan pagutod sang aton sang kaugalingon nga kabuhi. Kag ang suicide mas dako ang rate sa sa mga lalaki compared sa babae, no? Okay. Pero wala kita may ginahambal nga tanan kita actually vulnerable sina, no? Pero mas dako ang tendency sang suicide kung mismo ang tao may mga risk factors o kung mga posible nga mga kadahilanan, no, nga makakumit sa sini. So sa sina nga mga pamatag-on, no, kay ara sila sa level bilas ng ila kabuhi nga kung diin nag-explore sila sa mga obligasyon sa isa ka tigulang na or ara tunga sa pagkabata sa pagkatigulang, no, so dako na nga challenge sa ila ang ining adolescent stage, no, or mga early adulthood, labi na kung may ara ka mga ginapikuha na mga ginaagyan man sa kabuhi, dako gid ang tendency nimo nga nga maka-feel ka sang sinikag iban kung hindi nila makaya. Ginautod gid nila ilang kabuhi. That's why it's a medical emergency. Kag hindi dapat sagipusan, dapat gid iyatagan ng solusyon, sir. Sir, anong mga signs sa isa ka tawo nga may ara sang kaangay sining instinct abi nga maghikog ini sila, so that ang aton nga mga listeners tonight basi ma-detect nila isa sa miyembro sang family nila kag mas early as possible mabuligan nila to stop sa nga mga plano, sir? Oo, okay. May ara kita mga risk factors nga nagapakusog sang tendency, no, sang suicide. Ang mga tao nga nagapaminsar na daan, no, may ara ideation man sa suicide, dako ang tsansa nga lakit lang gid na sila nga magka-suicide. Ang mga tao nga abuse sang droga, no, dako man ang ilang kasi syempre altered na siya ang chemical sa utok naton, no, ang mga tao nga may ara hopelessness. So syempre kung ang tao very hopeless kag hindi na makita ang maayong mga rason sina, dako man na ang ang tsansa nga mag-amuna. So may mga anxiety, may kaakig, no, kag may mga mood disorder. Ang mga warning sign sa action is iba nagabakal sang binutilya nga mga bulong sa butika, iban inangga istorya nga daw kapoy na sila o kung gusto nila madula, no, iban gambal sila nga basta madula nako hindi na kamo nga problema, iban gambal. Iban makita mo na sila kay may history na sila ka-action nga las, no, trigger warning sa mga nagapamati, no. Iba nagaabusa sang alcohol, no, kag hindi na niya isa o duha ka botelya, iba niya gakahana, no, kag nagadroga. Kag iban gambal sila nga wala sila sang rason nga mabuhi na, no. Kag iban muna ako may mga clients ko nga encounter nga gambal sila nga pabigat sila sa iban sila pamilya, gambal sa nga pabigat na kubi o nakulbaan. Iban nga mga clients, manifestation nila, sir, is nagpalatulog. Nung kag wala gagwa sa kwarto, kag na may kaakid sa kaugalingon kag sa iban. So amo na siya. Kung kay isa sa wala pa ning social media, mabatian naton nga mahambal abi nga kapoy nako. Subong mabasahan ta di social media nga gusto ko na madula sa kalibutan, hindi na ko sa earth. Do hindi gali nato ni sir ma-consider nga daw joke lang sir, no? May mga unod gid gali sir, no? Yes. Kag sa akon nga mga ginikanan nga kadto sa clinic namon, inang ginahambal ko ginakag sa mga talk nako ni ginahambal ginanamon nga basta ang tao magambal nga daw gustoy na madula sa kalibutan o daw makumit sa suicide or gustoy na mapatay, wala gina naton ginatake nga daw joke lang, no. Any sign of suicide, no, dapat seryosohon gid. Okay? Kag mabalaan pa ni siya kung kabalo kita sa mga red flags ni, sa mga ginapanghambal nila, sa mga indirect or mga coded na mga clues, no, nga ginahambal sang sini nga mga tao. Okay. No, so kung very particular kita kag kabalo kita mag-detect sina, ma-prevent yun naton ang suicide. So sa aton mga nagapamati, buligay kita para hindi masayang ang kabuhi sa aton mga kauturan. Sir, ari may duha ka sahi ko subong nga nakit-an sa ginatawag nga depression mo. Ang depression nga una mo ning nag-commit sang suicide on her or his own life, abi. Ang ikaduwa amo ning sa kay nasang aga nga aside nga pag-committer nga nanginmatay siya, ginuna niya na paniro ang iya sining
duha ka bata Okay. nga mga gagmay kag ang asawa niya. So gamog hambal depression manggihapon. Anong kinalain sining duha sir nga nga siya lang to ginpatay ko galingon niya ining lain naman subong niya. Ginupod niya pagid ang ibang niya mga tawo sa iya sini nga ginabatsyag kung possible gid man. Oh. Aha. Actually, ang depression, sir, isa na sa mga rason nga nagahikog no ang isa ka tawo. Mhm. Kag ang depression may lain-lain isa nga mga simptoma Okay. o kung manifestation no. So may lain kaso. Hindi kita pa ang mga clients naton nag-undergo sang sining psychological disorder. Mhm. Lain-lain ang ginabatsag kag ginapakita. May mga tao nga hopeless no. May mga client man nga grabe ang guilt. May mga client man kita o mga utod kita nga inang may kaakid no. Ang babae kung may depression ang babae, usual na ginapakita is amo na nagahibi, kasubo nga hindi madula. Ang lalaki naman niya kaakig no. Usually amo na ginamanifest no sa aton nga mga references ginapakita na sa mga client naton. Pero amo na basta depression sa course ng depression possible gid ang suicide. So basi ano pa lang ang sitwasyon sa pagpangabuhi kapigaduhon pwede gid na siya no maka-cause no kung ini makahatag sa imo sang negative man nga impact So amo na pero kung mabuligay kita sa pag-detect sini nga mga warning signs hindi ma-save kag masalbar gid naton ng aton mga kauturan. Okay, salamat gid sir. Diri kita sa isa sir. What if abi si family na talupangdan yang isa nila ka members ng family nga may amo na nga mga mark or may ara sa mga warning signs nga gin-mention mo kay ina. Ano dapat ang himuon nila sir nga para ma-stop ato sa sining mangin victim sining hikog kag ining depression? Okay, kung ikaw isa ka gintanan o kung abi no nga do kabalo ka nga do may something wrong sa iya, inang hindi ka na magduwa-duwa ka nga mag-refer sa aton nga mga mental health professionals no sa aton mga psychiatrist. Basta may arad danger signs of suicide, diretso na sila sa psychiatrist. Kaya nga aton nga mga psychiatrist gahatag din sa mga bulong para nga mabuligan no ang neurotransmitter sa utok sang aton nga mga client no. Sa aton mga psychologists no gina-refer na sila para ma-assess clinically. Meaning to say hindi pa sila dapat pagbayaan. Okay, suportahan pa sila nga hasta makaagom sila sa nagakaigo nga bullying nga para sa ila. So once clinically assessed kita, kabalo na ang atong mga mental health professionals kung ano ang ilang obrahon. So we have to do, kung kita pamilya abiyan, suportahan, hindi natin sila pagambalan sa mga bagay nga makapalain sa ilang buot or i-judge ka sila nga balon sila nga kulang sila pagtuo. O gainarte sila kami mga amuna nga ginahambal no mismo kaduma naton ang mga tao ni amo na no gahambal ang mga ginikanan is nga gaarte lang ilang mga kabataan no. Okay ginang pagpangamuyo kag ang siyempre ang suporta pero lain pagid nga ibuligan natin dalon sila sa aton nga mga mental health professional. Ara gid dapat ang pagsuporta hindi natin sila pag-judge. What if sir kung ikaw ang victim abi nga naga-suffer sila, anong dapat ang paghimuon mo sir nga ikaw mismo? Oo. Ang usual na nga rason nga wala sila nagapangayo sa bullying kay may ara kita sa stigma no. So kung ikaw gatatsag na nakulbaan sila mangayo sa bullying kay tungod nga amo na no basi i-reject sila o basi ang balance sila balang luya sila no o kabala sa mga bagay na makapalain sa ilang nga makahatag hindrance sila sa pagpangayo sa bullying. Pero kung ikaw nagabatsyag, hindi ka dapat magkahuya, mag-reach out. Kaya kung wala kwarta, isa pong kwarta naman, no, damo kita sa mga services na libre, no, sa ating mga public hospitals. No, may mga gina-provide yung mga libre nga bulong, kag mga services man iba na ito ng psychiatrist at psychologist, damo gid, no, galing hindi ka mag-ara mismo sa atong kagalingon dapat, nga willing kita mga sa bullying. I see. Babalik lang ko to gamay sir, sining natabo kay nasang aga nga pinaniro yang bata ya kag ilo niya. Ano ay answer ang ara sa iya to nga huna-huna sir ban sa imo nga paglantaw abi sir inubos niya gini kag siya mismo gin patay man ko galingon ni sir. Apat gid sila sa sulod sang pamilya ubos gid patay.
ang mga tao ning ang mga clients na tungod hikog no not particular sa amo nga case na kay siyempre why kita kabalo sang iya ginaagyan. Yes. Pero I will start also references gahambal nga kung ikaw gahikog no or amo na wala ka asang choice no ang feeling bala nga daw wala ka gusto mo malagyo pero hindi ka kapalagyo hindi ka kabalo kung paano ka palagyo no so ang feeling bala nga daw nakapriso ka sa isa ka lugar na hindi ka kapalagyo no choice ka no akig ka sa kaugalingon sa kalibutan no may feeling of guilt na hindi makakas inappropriate guilt no so amo na ang nagatulod sa ila nga utdo nilang ilang kabuhi. Grabe no. Amo na nga mo ginangin himo yan no, sa pamilya niya no hindi nagiguro magwanta posible although nga ti nahambalong man siya nga ti YT nakabalos ang iyagin pinakarason sa likod sa tanan-tanan pero basi grabe gid ka bugat sang gina huna ya. Sir, ano pa gid man nga mga advice mo tonight nga pwede ma-use ang aton nga mga listeners abi? I am pretty sure may iban pa gid subong nga naga-monitor nga basi sila mismo naga-suffer sa sini nga situation or ang family nga naga-monitor subong nga may ginabantayan sila nga himata nila nga daw lain sa ila pamatyagan. Sir, go ahead, sir. Correct. So ka-aksyon no kung may ara kita tawo no nga do kabalo no kita do kadetect kita na do may lain sa iya o do lapiton sa amo na kagahambal sa kagapakita sa ini nga mga signal i-take natin seriously. Okay, di ato pag joke kay makita na sa social media no gambal na daarte lang hindi no seryoso ni sa nga kondisyon gusto ko lang ihambal sa publiko nga almost 80% sang mga suicide cases gapakita gaya sang warning sign. Kinahanglan lang naton gidmang in very keen kag sensitive sa ila ni. So ako na-advise no mismo sa mga ginikanan kay sa mga significant others sa sining mga client no buligan naton sila hindi aton sa pagbayaan kung nagakumit gid man no dapat ipangkaksyon ka na ang mga lock sa pertahan na no kung pangtaguon ang mga talong ang mga kalat o ang mga something nga makabulig tutod sa iya kabuhi kung ikaw mismo ang taong ga-experience na no double time mo gid pagpangamuyo hindi ka gid mag-lose hope kay kabalog kita no nga hindi budlay ang ginaagyan sa nga mga tao. So kami hindi natin magambal, hindi natin sila pag-dump na lang daw wala na sila tulos sa tao. Dapat i-facilitate ka ang ilan na batsagan ka. Hindi kita malipat ng mga bullying sa mga mental health professionals. Bao salamat gid sir sa imong gin-share tonight for free ano. Diri sa Aksyon Radio Bacolod kadamo gid sa nakabenepisyo. Pero sir, if in case gid man nga may ara gusto magkadto sa imo din sila pwede sir makakadto sa imo. Sir, go ahead sir. Okay, sige. Sa atong mga utod, no, kung example, no, if you want to reach us, no, may ara kami nga clinic sa CTMD Specialist Clinic sa Robinson na siya. May ara na kami Facebook page na CTMD Specialist. May ara kami sa Baduhan nga clinic, no, sa Talking Turns Therapy Clinic sa Galo Street sa Tubang sa PLDT Bacolod, no. Kung problemang kwarta, just inform us kay ma-arrange kita, no, or pwede natin kita ma-cater para nga hindi ikaw mag-suffer, no? Kag pwede ka muna ma-refer sa mga agencies na makahatag sang libre nga mga bulong kag mga services. Willing kita magbulig. Kag amo na reach out ni kita mismo. Pangitaon ta lang si Sir Mark Ortibano, ano? Amo na pangitaon ta nga pangalan dira. Yes, sir. Salamat gid sir sa mga time. Subong nga gabi mabuhay ka sir. God bless. Thank you, salamat. Yes, sir. Thank you, sir. Action firing line. Okay, amo nang palayag sa aton sini nga psychologist mga kaaksyon, ano? Amo na basta may pamilya nga kita nyo daw lain ng ginabatsyag. Hindi na magduha-duha pa, i-approach nyo na dayon. Ano problema mo, no? Anong pwede mabulig ko sa imo? Kag hindi gidya gali aksyonan, i-judge mo ang tawo aksyonan. Oy, si kuan niyo, mo ni. Kung isa gina kim na naglisdughan nila. Amo nang pananawan mo gali sa akon, kung ano na sinong gusto na. May pagrumahikog na lang ko. Action firing line. Duway na magigugli pulos kalibutan ni daw kahuluya naman lang ko sa inyo. Di mo na. Arin nyo ay kahigtan kong liog. Kuda mo na abla, no? So likawan tagid ang paghatag sang hindi maayo nga mga tinaga sa mga labi na gid sa mga tawo nga mga hipuson, sa mga tawo nga daw ina balang
lain ang ilayang personality, hindi sila joker sometimes abi. Amo nang mabudlay nga mga tao. Action firing line. Kaya kung ikaw naman dira nga gabatsyag sini, ma-feel mo gina mo. Feeling ko lang. Ikaw mismo ipagwa mo na, no? Action hands. Panugid gina sa mga abyan mo, sa mga ginikanan, utod, pamilya, tanan-tanan. Kaya nga abuligan ka na nila kung paano mo na himuon, no? Paano mo na himuon. I-control mo ng imo sini kaugalingon. Action firing line. Amo mala nang himuon gid mo. Ikadlaw mo kisa daw mayo gid man tuod nga sagi kay mo kayo miyuhong ka mag-joke ka no sang sasagi ka lang hipos-hipos. Kay doon di mabalaan ang imo sini nga gihobla. Action firing line. Siga, no? Amo man lang to aton pabalo sa mga gabi sa mga koturan nga naga-monitor para at least may idea sila kung dapat nga pagahimuon. Kay sini nga mga inadlaw, sini nga mga panahon do ka nahamo na gid. Do hindi na gid ka normal nga hikog diri hikog didto do ang kwanbla ang interval sang mga iba to mga binulan tuig subong do inadlaw na lang gid nagahilikugay Action firing line. dito hindi na normal ang sitwasyon ti basi kulang ni sila ang pinaka the best pagadi pangamuyo gid no kay kung nagapati kay mo ya sa guidance salin sa Ginoo iya kadako gid sang mabulig dira sa imo mga ka-action. Action Brian Borden. Action firing line. Sige, ang nga bahin sa aton nga pagpangalagan mga ka-aksyon dulong sa aton sa DTX 500. Pagbalik ta dugay-dugay try nato lang buto ng patrol sining isa ka negosyante dira sa Bagsakan Libertad nga ginlothang siniman nga hapon. Kay plastarta sa inyo karon kung sino gid bala si Jordines Ugas Hernandez mga ka-aksyon nga maengkwentro sang senador boxer sang Pilipinas boss nga daw Manny Pacquiao. Balanced discussion. Fearless comment. Action firing line. May gabi lang kay Everlyn Miranda, nagamonitor si Melvin Salodaris Abdo. Bob, ang love is the moment of one, the happiness of two, and the quarreling of three. Hindi ayhan action bray may yung gabi lang. Kaluluoy sang duha ka bata. Ba gani man. Arivalo. It might be ba siga suspect. Aga suspect ang suspect ba si hindi iya bata ang duha ka bata. Ina gin pamangkot ko man kay ina galing kita hindi kita makakuano. Anyways, thank you gid no. Thank you gid. Si Mary Joy Fuentevilla, sexy sang babae basi possible nga may nabalaan or ginasilusan kay kadalom gid pati bata gindamay kaluluoy. Dalom gini problema gamo sini kay kun mga hapaw-hapaw lang ni ubuson mo pamatay. Uy, sus grabe yan. Si Angela Liarte Gayondato, good evening, Exxon Brian, kasubo maniman. God bless you, monitor lang ko diya. Sa Bangga Tutungwan, Barangay Felisa, greet ko lang si LC Gayondato sang General Santos, South Cotabato. Si Melvin Salodaris Abdo, wala ay naka syakbong si Bana. Ama ng pamangkoton, ginato na. Len Pacheco Zabala, thank you, get. George Gargasiran, family and friends sang bayi possible may nabalaan na nga domestic problem sang mag-asawa. That's why nga dapat ang ilan ng suod nga mga pamilya ni mamangkot-mangkot gitong polista. Kabalo na gining polista, no? Lilibet Malaka Pabilio, good evening, Sumbray kaluluoy man sang mga kabataan. Novi Valencia Subaldo, good evening, Sumbray, always ka monitor sa inyo program, God bless. Mary Joy Fuentevilla, cellphone nila duha mabalana kung ano ila ginawayan. Ana Sinuro, ang kabata inosente, ang mga bata ahay kaluluoy. Si Rodjon Canilio Panhilason, araman. Si Aribalo, Action Bray, in my opinion, 24 years old ang girl, partner niya almost 60 na. Then may illness pa. Everlinda Miranda, tani wala ilang ginpatay ang duwa ka mga anghel
Damo ganyan, kaluluoy, gano'n di ko ma-imagine tsura sang mga asang asawa kagabataan niya. Ay, soks ko. Sarah Jane Bigasa, what a sad story. Birthday pa kuntani ka asawa niya, birthday niya, date of death yaman. Kag most of all ang kaluluoy, duha ka inosente nga anghel nga nadalahig ya pagpatay ka subo, gidya as in sobra. Riaglo Ornalde Mijay, kaluluoy sang asawa kag mga bata niya. Si Ali Rose Kilaton Lordan. Good evening, Sumbray. Monitor lang kami di sa barangay Bakong, Bago City. Tamyaw ko lang da si Papa Andong. Mga nagapamati, good, keep safe everyone. Yvonne Busher, tamyaw ko na kaina, no? Si Araman si Star Mayo, good morning, Sumbray. Watching live here while getting ready for our VK. Halong gida always, from Rochester, Minnesota. Ni Apple Araman, Junilo Norbe, naga-monitor man. Thank you, good, no? Si Marisa Gana, good evening man. Hindi na to siya man. Naglumpat siya. Lito Secundes, kaluluoy mga bata. Si Toms Isparar, Sir, good PM. Ari kami si Lynn Holmes gapamati. Salamat, gid. Juan or Juan 50. 150. Good evening, Sumbray, Ron and Angels. Angel, monitor sa iyong program. Oriarte, La Carlota, si More Power sa iyong program. Salamat. Si Lito Secundes again, monitor sa Riyadh. Si Ricky Soriano, good evening, Sumbray. Monitor lang ko di sa may barangay Mandalaga na. Georgina Subdivision. Salamat, kid. Rodora Shoko, Araman. Novi Magapan, may gabi Sumbray, monitor lang kami di Permi, True Radio, Barangay Pandanon, DSB. Regards lang ko na kay Lolo Duti, kay Lula. Hil Javier, may gabi. Romel Baidal, very informative kag practical advisor, Bray. Thank you, kid. Thanks, Mark. Yes, sir, thank you, kid, sir. Sa ibo, sila nga pag-appreciate, ano? Ana Sinoro, happy birthday, Norma Salgado. Hil Javier, Action Bray, please kindly greet Sherry Ann Lumayno dira sa Gold Crest Subdivision, Barangay Bata, Bacolod. From Molino, Cavite, salamat, good happy weekend. Milail Oligo sa Tangub, Araman. Si Dodge Servino Quinto. May gabi, Action Bray, monitor lang kami diri sa Barangay Maaw. Pakigreet lang palihog family si Ridon, Sirvania, Narciso, Laguyo, Inocencio, tanan na lang sang Barangay Maaw, TY Gidmore, DY Easy, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon, radyo. Ba, kumpleto siya. Lilia Taton, Araman, nga lantaw live, and God bless. Deerio Lenny, thank you, good. Cherry Diamante, Migo Miga, good evening, Brian, balita sa kuryente sang Visayas area, brown out naman karon. Kabay hindi lang kay daw nangamuti man ko gabi sang ginuton. Oh, Novi Valencia Subaldo Aragid, no? Hello kay Sir Mark Ortibano, no? Kilala ni Madam Kwan. Novi gadito. Joby Monares, Jerry Limaco Raman sa Bangga Tutong Pilisa. Novi Liwat, ambanya Action Bray, always ka monitor pa, shout out landa kag si Mama Rose Valencia. Richard Deriquito, ara na, no? Florencia Villacampa, Jocelyn Song Comedia, Ana Gravio Ramirez MacGregor, salamat kid, no? Ubuson tani sila grito, Alfredo Rico Jr., Marisa Ganal. Okay. Good evening. Ari lang ko din pamati isang programa. Sinya silang ko aksyon J ha. Kung ako aksyon J ha. Kaya do damo gini sila ho. Milail Oligo, Diding Alohamiento, Sir Bry, monitor lang kami barangay Antipulo, Pontevedra, adlaw-adlaw. Alohamiento family, salamat. God bless as always. Jose Herson Lapinig Junio, Joyce Ann Divinagracia Bakilier, good evening, Exxon Bry, kag satanan nga gawatch. Jinky Dayalagdon, may gabi Exxon Bry, kag kay Mr. B-Boy Villasor, Vanessa and Doc Matt Mayo, Noel Amar, and my family sa Barangay Pandanon, DSB. Lulit
Lagdon, Papa Joe, kag Kirina Villaflor, Aldrich, Jan, Apil. Thank you, good. Star Mio, nabasa ko na, no? Sige. Alfredo, nabasa ko naman. Okay, sige. Balikan ko, dugay-dugay ang iba na. Las 8:32. Pasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang pilihan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sa bisan anong nagkalintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na ipanak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon Radyo.
Padayon Action Radio. May gabi lang sa kay St. Rose Aspan Canoy naga-monitor si Juan Miguel Digumon to Tito yung gabi Bray lihog lang tamyaw kay Lolo Nahong sa barangay 30 kag 33 si Tita ko pagid sa barangay Dulao Bago kay Juliet Pirocho kag Bana kag family. Sige. Si Chrissy Linihan Araman, Liberty Beniten Ubaldo, thank you man sa pag-monitor. Thank you, good. Si Harry Kinosa Hamilano, good evening, Sir Brian. Tamyaw lang si Ma'am Liberteda. Di na ko tumanggalumpat siya. Harere. Si Ma'am Liberté Beniten Ubaldo sang East Homes 3 Mansilingan or East Homes Mansilingan lang. Na? Sige. Ginag-greet man gani ni Madam Elizabeth Malaka Gamala, si Kagawad Edi Lavadia sa iya birthday subong adlaw sa Purok Greenfield yo Barangay Tangoba. Naga-monitor gid sa cinema tinon. God bless and more birthdays no sa birthday boy. Breaking news mga kaksyon sa COVID-19 ho kay ang Negros Occidental subong nga adlaw wala sang bag-o nga kaso. Zero ang Negros Occidental subong adlaw. Ang Bacolod may ara sang 37 mga kaksyon. Now, dire kita kay boss nga adlaw titigil ang mundo. Alam mo na yung ginabansag sa boxing ni Pacquiao mo. Magauntat for a while ang kalibutan sa paghampang ni Manny Pacquiao, boss nga adlaw. Si Manny Pacquiao ti taga Jensan. Nagkadamo naman na halos nakilala nyo naman ni siya tanan-tanan, 42-year-old mga kaksyon. Si Nanay Junisianing Iloy niya, kag si Jinking asawa ya. Kaagi congressman, kag nagsenador, 8 division, the only boxer nga 8 ka division ang nadag-an sa bugos nga kalibutan, way na sang iban pa. Tanan nga 8 ka division, imagine mo na. Now, ang maengkwentro niya boss nga adlaw, amo ni ang ginbulo sa kay Mr. Errol Spence mga boss nga adlaw. Nga wala na tigayon kay mata niya na injured mga kaksyon. So ang ginbulo sa iya hingagaw nagligad nga si Mana amo ni si Jordines Ugas Hernandez. Ini isa ka 35 anyos na bata ini siya action hands sadtong Hulyo 14 o 1986 mga kaksyon. July 14, 1986 didto sa Cuba. In short, gintawag ni siya gani subong nga Cuban professional boxer mga kaksyon. Ang ngalan niya gid nga tutuod diri si Jordines Ugas Hernandez. Ang tawag sa iya kundi si Manny Pacquiao si Pacman or pambansang kamao. Siya naman niya si 54 Milagros. Hindi lawago ang ngalan niya boss ang sportscaster da or ring tawag na announcer. Gentlemen, Jordines Ugas 54 Milagros Hernandez.
May mga 54 pa sa action hands. Din halin ang 54 nga ini. Numero gali ini sang iya nga best friend nga nagahampang or nagahampang sa ginatawag iya nga baseball action hands. Nga gintawag sa ngalan nga si Aroldis Champman. Tiyang number sa jersey niya 54. Amo nang binutang ida. Sino naman niya si Milagros? Amo ning Iloy ni Yordines mga kaksyon. Ang mga ngalan to sa Cuba, gali daw ka mga ari ba lang gali sa kuano? Sa Don Salvador, no? Milagros. Iloy yan ni si Milagros, amo nang alias 54 Milagros mga kaksyon. Sang January 2021, gintawag ni siya nga WBA super welterweight title boxer. Sa idalom sa super welterweight title ginakuha niya January 2021 mga kaksyon. Actually nag-umpisa gid ini siya siya nga hampang sang boxing, siyempre bata pa. Pero nakilala gid ini siya mga kaksyon. Santong 2005 nakakuha ini sa sang gold nga ginatawag nilang amateur nga hampang, nakakuha sang gold. 2008 mga kaksyon. Dalang, aragali sa piya kong listahan, no? I'm sorry. Sang 2005 sa Moscow nag-intra na niya sa Olympic, no? Nakakuha siya sang silver pagid lamang, no? Pagka 2006 mga kaksyon, nag-intra naman ini siya sa Cartagena Olympic mangyapon. Nakakuha ini siya sang gold. Pagka 2007 sa Rio mga kaksyon, lightweight ni hampang niya, gold. 2005 pag-isa sa Mianyang, nakakuha mo siya sang gold. Naka-bronze ini siya sang 2008 sa Beijing mga kaksyon. Amo ning nahampangan niya sa Olympics. Hasta nga padayon niyang iya sining boxing career mga kaksyon, kag kadamo na sang iya sining na inkwentro nga hindi na basta-basta nga mga boksingero. Ang pinaka-last niya kung di ka magsala amo si Mike Dallas Jr. sa tong February 1 last year 2020. Naginhimo ang hampang nila sa BU Revenge Resort and Casino Biloxi, Mississippi mga kaksyon. Dito ning hinampang nila. Now, ining si Yordines mga kaksyon, kuan ini siya, may ara na sang 30 ka mga hampang, kag sa 30 niya ka hampang, 26 diri ang nagdaog, 4 diri ang pierde. Sa 26 niya kadaog mga kaksyon, ang na-knockout niya diri dusigid, no? Dusigid ang na-knockout niya diri. Siyempre, babakod-bakod ini mga kaksyon. Sang 2005 dangin amateur ini siya. 2008 ginkabig na ini siya nga world champion, ginsulod bilang world championship ini siya nga nakakuha sang bronze ang balko na kay na sa lightweight division. Sang 2020 ini siya ang nagsulod sa world ranked world nga ikalima nga the best active welterweight boxer mga kaksyon, hindi basta-basta ni. Kag nasulod man siya ikapito mga kaksyon sa Transnational Boxing Rankings Board, ikapito. Nakasulod siya dira kag ikapito man siya sa The Ring Magazine kag sa Box Rec mga kaksyon, no? Ining si Ugas Hernandez. Damo nagahambal nga nakibot lang sila nga siya lang ginbulos kalit dira sa kay Errol Spence, pero hindi basta-basta ang record niya. Hindi basta-basta ang record sininasambit iya nga persona mga kaksyon, isa ka Olympian. So gintawagan ni nga si Pacquiao the legend, siya naman niya the Olympian. Si Pacquiao mga kaksyon, ang kay Pacquiao naman iya, may nakahampang na si Pacquiao sang madamo-damo naman ang hampang ni Pacquiao, no? Ang hampang niya diri sa shintay dali gid lang ha. Sa 62 na kadaog si Pacquiao. 39 diri ang pinangtumba niya gid.
pito ang pierdi niya duha ka drone mga ka-aksyon, no? Si Pacquiao 42 anyos, si Jordines naman niya 35, no? 5'6" ay Pacquiao, 5'9" naman niya si Ugas, mataas, no? Southpaw ang stance ni Pacquiao, orthodox naman ining si Ugas mga ka-aksyon. Kag amo na bantayan ta ang ila sini hinampang buwas nga adlaw. Diri sa Action Radio Bacolod, may live coverage kita di buwas. Bantay nyo umpisa alas 9 kay para mabatian nyo gid, no? Buwas nga adlaw. Sa Bacolod pagintindi ko wala na pasugtan ang libre nga lantaw sa mga gymnasium. Pero dito sa Cadiz City iya may ara sa Cadiz, so may ara sang free viewing mga ka-aksyon. Pero dapat exclusive lang ini for fully vaccinated nga Cadisnons only. Kung hindi ka taga Cadiz, wag ka nang magtangka pa. Pila ka batch billing ko Action Hands? Dua pa, no? May 5 minutes pagid ko at tirahan na lang da Action Hands. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Si Angel Ricoperto, good evening Action Brian, watching live from Woodside 1. God bless Action Radio. Salamat. Si Toto Tatan, good evening Action Brian. Condolence lang sa family ni Widely Kasumpang. His wife passed away, my sister in Sara, Iloilo. Arivalo. Pilton Lipura sa Pasay, salamat. Yan na. Julia Gules, Recto. Action Brian, monitor lang kami diya from La Carlota City, Villa Caridad. God bless you. Salamat. Sige, na? Pakaronan tang iban karon. Sige, last 8:49. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang ko guys, nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Action Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Action Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Action Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tuwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon.
ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, na narisari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radyo Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radyo Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla San Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y saysay anong kailangan. Responsable at pagbalita, pagkain na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Mulig. Maayong hapon naman sa ito mga palanggagamangan palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amon ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon nga adlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sang pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.
Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa duwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon. Ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo nga ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla San Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa sa Aksyon Radio. Kaupod si Aksyon Brian Morgan. Ang iban nga mga konat, ton mga kaksyon ang mga greetings na tuway ginaton malambot, pasensya gid sa inyo, no? Ka damo bisang aton nga pagplastar balita kinalabi na gitong pagpinatsanay bla o pagpamatay mga kaksyon. Sige, palonisan ta. Invite ka muna mo na boss nga daw may live coverage kita diri sa Aksyon Radio Bacolod. Kung ano ka oras magahampang si Pacquiao kag si Ugas, amo gina oras man nga magwa diri sa aton. Sa Aksyon Radio. In short, Aksyon hence hindi siya late, no? Oo. Lanto ka mo sa TV, diri ya tapos na. Ay, sige. Sige, wala ito oras Ini sa Aksyon Brian Morden Makaksyon, nag-invite man sa inyo karon nagdugay sa Aksyon Night Patrol with Aksyon Eric Magbanwa. And pasalamat kita, no? Hilibati kita sa Lunes na naman. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Good night. God bless. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon!